Ginklaro sang City Engineer's Office nga wala sang dako nga deterioration o kung seryoso nga guba nga nakitaan sa mga pasilidad sang Iloilo City Community College sa Molo. Sa interview sang Bom Boradyo kay Jose Cloyd de Gresa, structural in charge sang City Engineer's Office, iyagin pahayag nga mayara lamang sang gamay nga pagkayo sa pinakabayin sang eskwelahan apang wala ini nagkakahulugan nga deteriorated na ang istruktura. Sunod kay Gresa, base sa ila technical assessment, hindi delikadong kahimtangan sang Iloilo City Community College kag minor repairs lamang ang kinahanglan nga obrahon kag hindi ang rehabilitasyon. Samtang ginbalikan man ang iso nga isa sa ginhalinan sang rason sa pag-aproba sa Iloilo City Council sa loan agreement nga 300 million pesos sa isa ka bangko among pagpakayo sa building sa Iloilo City Community College sa Molo kag ang plano nga proposed expansion sang kolehiyo sa Fort San Pedro area. Matandaan nga sang nagdigad nga semana ginaprobahan sang konseho ang paghatag otoridad kay Mayor Rai sa Trañas nga magpirma sang loan agreement nga among labing unang loan sang city government sa idalom sang administrasyon sang alkalde. Based sa amon initial findings, minor defects, wala sa sang major nga structural defects. Ang deterioration kung hindi mo pag-usaron ang isa ka building is more on the structural. Kay it becomes a hazard na kung but simply sa by nature naga-deteriorate, but kung sige ang maintenance, ma-address man ang mga deterioration like ano siya. Sa recommendation namon is hindi siya dangerous ang building. Okay. Ang nakita lang natin is basta masiling kami hindi dangerous, wala sa sa structural component.